Gindala na sa New Quezon City Jail sa Payata si Senador Jinggoy Estrada kagang tatlo ka iban pang akusado sa plunder ngarangon sa flood control scandal. Sandig sa kumpirmasyon sa Department of the Interior and Local Government kundi DILG, ginpasulod si Estrada sa presuhan. Eksakto 15 minutos makinig ang alas 8 kagabi. Kaupo ng duha ka district engineers nga sanday Manny Bulusan kag Arturo Gonzalez Jr. Ante sa ilang may isa pa ka district engineer nga si Denriel Cesar Cortuna nga gindala sa amuman nga presuhan pasado alas 5 kahapon sang hapon. Sano sa Department of the Interior and Local Government, ang tanan nga mga individual nga ginapasulod sa mga pasilidad ang nagagi sa parehong nga proseso kag detention protocols bisan ano pa man ang ilang posisyon kon status. Matandaan nga ginmando sang Sandigan Bayan 5th Division nga arestohon si Estrada kag ang tatlo ka nasabit nga engineers. Amo man si former Public Works and Highway Secretary Manuel Bunuan bangod sa kaso nga plunder. Hindi mapiyansahan ini nga kaso kag may silot nga reklusyon perpetua. Gindakop sa Senado si Estrada samtang si Bunuan naman ang kagang tatlo ka iban pang akusado ang nagsungka sa Criminal Investigation and Detection Group o CIDG sa Camp Crame. Sa statements ang DILG, ginkompirma man nga gindala si Bunuan sa PNP General Hospital marapos nga nagpaigdalom sa booking procedure sa Camp Crame. Gindala ini sa hospital marapos naglabot ang blood pressure reading sa iya sa 192/100. Si Estrada mong pinakamataas nga sitting official nga naaresto halin sang naglupok ang iskandalo sa flood control. Ini ang ikatatlo nga tion nga may kaso nga plunder batok sa iya. Naakwit siya sa parehong nga duwa ka akusasyon nga naangot sa nuweting scandal sang 2001 kag sa pork barrel scam sang 2014.